Sa Good Vibes, paghiwat sang FIBA Under-18 Women's Category kag Batang Pinoy 2026 sa syudad, ginahandaan na sa Bacolod. Matapos nga nangin madinalagon ang pag-host ng Bacolod City sa pinakaunang nga Negros Island Athletic Association na meet, may duha naman ka mga dalagong sport events ang hiwaton sa syudad. Ini ang FIBA Under-18 Women's Qualifier Cup sa Hunyo 2, Tubtuba 8, kag Batang Pinoy 2026 sa Disyembre 12, Tubtub 13 sining nga tuig. Ginsiling ni Attorney Mark Steven Mayo, ang City Administrator, nga makapila na ka beses nga nagbalik ang samahan ng mga basketball players sa Pilipinas agud magtanaw sa mga venue sa syudad. Ginkasugtan nga magasambuwa ang anom ka mga teams gikan na sa Southeast Asia sa Sky Hall sang National University, Bacolod, kag Gymnasium sang STI West Negros. Dugang niya, ang syudad na magahatag sang tanan nga logistics sa amo nga kompetisyon. Apang biliting ang iya na sang tagsa ka mga nasyon. Samtang ginkumpirmar liwat ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga ang Bacolod ang mag-host sang palaabuton nga Batang Pinoy 2026. Mayara sa ginatun-an nga pagsulundan ng Sports Commission sa amo nga kompetisyon. Imbes nga 18 ang maximum age sa mga atleta, posible nga ipapanaog ini sa 15 years old. Sa karon, padayon ang paghanda sa syudad sa amo nga mga sport events. Sunod sa alkalde, ining isa man ka pamatuod nga nagadako ng sport industry sa syudad sa Bacolod. Preparations-wise, we are in constant communication with the Philippine Sports Commission, kay Chairman Gregorio. No? At the same time, ang sa FIBA U18, may meeting man kami today, no? Sa pinapagid ka mga kinanglanon nga i-plastar before the tournament. Ilang edad sa Batang Pinoy? I'll get the final, but I think they will lower it down. Sa una daw, I think 18 ang age bracket, they're proposing 15. Damo nang i-propose, himon rather, sang Philippine Sports Commission, but we'll await nga sila ang mag-announce. But so far that amo ng mga discussions.